Sa number 2, superheated plume ang na-record sa bulkan Kanlaon sang kagabi sulod sa Fivox, isa ini sa mga patimaan sa posible explosive eruption sa bulkan. Sa time-lapse video nga ginpost ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, na-record sa tunga-tunga sang 6:41 PM tubtob 7:13 PM sang January 28 ang superheated plume activity. Na-capture sang heat-sensitive cameras nga napahamtang sa Upper Pantaw, Kanlaon City Observatory Station ang nighttime emission sang superheated gas gikan sa bulkan nga hindi makita sa ordinaryo nga mata. Sulod sa Fivox, masami makarecord sa kasubong nga mga emissions ang ilang nga mga cameras. Patag ni Marie Andilin Kincha, ang resident volcanologist, makabig nga precursor o kung patimaan sa explosive eruption ang pag-release ng superheated gas. Antes natabo ang paglupok sang bulkan sang December 2024, May kag October 2025, may kasubong man nga mga phenomenon o kung hitabo nga natabo. Kaangay nga ginakabing nga precursor kung pagsaka sa volcanic earthquakes ang na-record sini lamang nga Enero nga mahimo nagakasayuran nga nagapangita sang alagyan ang magma. Ang superheated plumes ginakabig man nga precursor. Ini ang rason sunod sa kay Kintia nga dapat istikto nga ginapatuman ang 4-kilometer permanent danger zone para sa safety sang tanan. Ini siya indicator nga mas mainit ang temperature sa subong sa aton nga bulkan. Amo na siya nga may cancer no, may ara nga ginapagwa man siya. Kumbaga ang gina-release niya nga gas is mas mainit man. So ini siya nga mga phenomenon gani pwede ni siya nga precursor. Kumbaga kay nakita naton ini siya prior sang aton nga mga previous nga eruptions.